Sa inyo sang mga nagapanguna nga balita lokal, national, international, sports, kag entertainment. Aksyon! Balita Evening Edition. Kag karon ang inyong news team. Mayong gabi Metro Bacolod, mayong gabi kabugusan nga Western Visayas. Welcome sa pagpangalagan sa Aksyon Balita Evening Edition. Karon nga adlaw Sabado. Bukod karon nga adlaw Biyernes, Agosto 26, tuig 2022. Makita kita live sa mga official Facebook page kag sa YouTube channel ang Aksyon Radyo Bacolod kag mabatian pagi sa www.actionradyobacolod.com.ph. Anyo tagbalita, Aksyon and Defensor Lisay. Kag karon sa atong mga headliners, una sa mga balita lokal, mga biktima sang RGS Investment Scam ginapangabay nga makig-angot sa kapulisan. Kapitan sa Banwa sang Calatrava ginluthang patay. Sa mga nagapanguna nga balita nasyonal, presyo sang diesel mahimo magsaka sa masobra 5 ka peso sa kada litro masunod nga semana. Samtang DOH hindi pabor sa pag-istrikto sa protocol batok monkeypox virus. Aksyon Radyo Philippine Standard Time, las 6:08, detalye sa nga itong mga nagapanguna nga balita lokal pagkatapos lamang sa mga ini. And the winner for digital storytelling best social media video is John Dale Salazar, Bacolod, Aksyon Radyo Bacolod, Nurse, DHW, kag iban pa. Magluwas sa mga frontliners nga nagarisgo sang ila kabuhi sa sulod sang hospital. Nagakaangay man nga tagan naton sa pagkilala ang mga frontliner nga nagatrabaho sa sulod sang isolation facility. Ang mga doktor kag nurse nga nagarisgo man sang ila kabuhi sa pagtatap sa mga asymptomatic kag mild COVID cases. Ang mga barangay health workers nga gin-assign sa isolation facility, mga cook nga nagaluto sa mga pagkaon sa mga COVID positive. Ang extraction kag disinfection team sang syudad, ang mga utility personnel nga nagakuha sang basura sang mga pasyente. Ini ang mga frontliners kad nakit-an ko ang ila sakripisyo apisar sang manubo nga sweldo o kun allowance halin sa gobyerno. Ako si Action Dale, COVID positive sadto. Naka-recover sa masakit bangod sa bulig sang sinig nga mga tawo. Sang acidity. Si Mommy at si Washing Machine believe sa Pride Washing Machine Detergent. Hello, Washi! Hello, Mommy! Laundry day na naman! Ready ka na? Tinion sa kay Ma'am Ati Akainday at Yakim Ari Iriman. Good evening dira sa imo sa Banwa sang Morsha. Sa kay Ma'am Ana Sinoro, good evening man. Si Ma'am Marivica Higan Talavera, mayong hapon. Mayong gabi kay 6:09 na. So sige, salamat. Kagtani ko nung malawagan man ang iyang ngalan. Pray natin 'yan, 'di ba? Wala gina iya may madula ko mag-pray ka lang mo. 'Di ba? Ang isa to gani nagdaog siya tong kahapon. No, ano ko no palatandaan ang brown nga alibangbang. 'Di ba? Bakal pa sa rice cooker, pero ang nadaog niya is rice cooker na mismo. So, save niya na lang ang iyang kwarta sa kuntani inugbakal niya sang rice cooker tungod may rice cooker na siya. Rice na lang baklon niya. Okay, sa kay Jay Hansel Panoncillo, mayong gabi man, naga-monitor sa country homes sa barangay Alihis. Salamat, Gid. Kay Ma'am Georgia Gargasiran, mayong gabi kay Christopher Lincoln Spear. Mayong gabi sa aton ng mga ka-aksyon. Okay, continue na kamo sa pagpadala sa inyo yung mga messages, inyong mga mensahe diri subong iya nga tinion, subong iya nga gabi kaya inaang akon nga pagabasawon. Standby sa aton iya nga balita lokal. And the winner for digital storytelling best social media video. Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na! Milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name,
age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers at mga pouch ng Champion Superpower Detergent at Champion Antibacterial Fabricon. Sa labas ng envelope, ilagay ang promo title, ang POP na ginamit at MBC station na yung pinakikinggan. At ihulog ang iyong entries sa mga drop boxes na makikita sa iyong mga favorite MBC radio stations. Mas maraming entries, mas malaki ang chance mong manalo. Mamimigay kami ng 1 million pesos sa ating grand draw at libo-libong piso pa in cash sa mga weekly draws na magaganap sa mga MBC radio stations nationwide. Champion na, milyonaryo pa. Champion, tapat po sa inyo. Brought to you by Champion Supra Power Detergent with X-Stain Technology at Champion Antibacterial Fabric Conditioner. Dakop ka, daog ka, Roleta Promo sa Aksyon Radyo Bacolod. Cellphone Plus or Sana all. Dakop ka, daog ka, Roleta Promo sa Aksyon Radyo Bacolod. Oh my God! Wow! Magpamati sa Aksyon Radyo Bacolod sa on-air man o kun sa Facebook. Ang madakpan nga nagapamati, hatagan sang coupon. Kung magabutan ang numero sang imong coupon, gilayon magkadto personal sa Aksyon Radyo Bacolod Station, dala ang imong coupon para magpatiyog sang dakop ka, daog ka, Roleta. Congratulations! Sa mga magabutan sa mga programa sa Aga, Tubtob sa Udto, Action Reports, First Portion, Action Balita Morning Edition, Aksyon Radyo Philippine Standard Time, alas 6:13, kagkaroon sa detalye sa aton mga panguna nga balita lokal. Ginaengganyo sang kapulisan ang mga nabiktima sang RGS Investment Scam nga makigangot sa ila agud mahatagan sang hustisya ang pagpanginto sa ila matapos nadakpan ang VP for Finance and Marketing sa among kompanya nga si Henji Quadra. Sang ini ang ginserbihan sang warrant of arrest sang Provincial Intel Unit kaupod ang binalbagan na PNP kahapon Agosto 25 sa banwas sang binalbagan. Suno kay binalbagan Chief of Police Major Eliande Rebosquillo matapos ang issue sa investment scam nagligid nga tuig kag sa pagpati nga naareglo na tanan ni Quadra mga biktima nagpadulong ini sa banwas ang binalbagan kag nagtrabaho bilang installer sang CCTV. Dugang pa ni Rebosquillo posible wala na hibaluan ni Quadra nga may nabilin pa nga pagpasaka sang kaso. Rason nga ginpapanaugan siya sang warrant of arrest sa atong Agosto 15 bangod sa kaso nga syndicated estafa. Sa karon si Quadra ang detenido sa custodial facility sang binalbagan na PNP. Patay ang 54 anyos nga punong barangay sang barangay Lalong sa banwas sang Calatrava. Iniging kilala sa kay Benjamin Havok, residente sang sitio Lower sang among barangay kag Banwa. Base sa inisyal nga report sang kapulisan, la 6:50 kay na sang aga. Nagpahibalo ang bata ni Havok nga sanday G. Ben Havok kag Jebimar Havok sa istasyon sa kapulisan alas 4:30 sang kaagahon sang nakabaton sila sang tawag gikan sa Iloy nga ila may ang gintiro sang wala makilala nga ginabanta na pulo ka mga sospek. Magluwas sa pagtiro sa punong barangay, ginkuha man sa mga sospek sado ang personal sini nga gagamitan kag kwarta nga nagabalor sang 20,000 pesos. Sa karon nagapadayon ang investigasyon sang kapulisan sa motibo sang krimen. Inina ang ikaduha ka beses nga may punong barangay nga ginlutang matapos nga kahapon sang Webes gintero kag napatay man ang punong barangay sa barangay Kabkab sa banwas sang Isabela nga amo si Danilo Da Util. Lunsay wala magkapabakuna ang pulo ka mga nagkalamatay sa COVID-19 sa Negros Occidental. Ini ang ginpahayag ni Provincial Health Officer Medical Specialist 3 Dr. Jessica Fama sa record man sa Provincial Incident Management Team kon PIMT. Nagapakita nga sang Agosto 25 naglabot sa pulo ang mga nagkalamatay sa COVID-19. Suno kay Fama, ini nga datos na record sa sulod sa isa ka semana halin sa nagkalain-lain ng mga local government units.
Ini ang unang ation nga na-record ang probinsya o kung naka-record ang probinsya sa nga madamo nga napatay bangod sa COVID-19 subong nga tuig 2022. Dugang panifama nga magluwas sa unvaccinated, kalabanan sa mga nagkalamatay ang may comorbidities nga senior citizen. Sa karon ginatutukan sa PHO ang pagbakuna sa may mga comorbidities kay senior citizen pati na ang mga kabataan bangod sa pagbukas sa klase. Yes, this week lang na ang 10 nga reported COVID mortality, COVID death naton. And ang 10 nga na, no record of immunization. Sa 10 nga na, ang 5 di dyan nagambal nga unvaccinated sila. Sa dugang pang balita lokal, 67.56% ng target population naman sa Negros Occidental ang fully vaccinated na kontra COVID-19. Ini ang datos ngayon presentar ni Provincial Health Officer Medical Specialist 3, Dr. Jessica Fama, nga may pet sa Agosto 20, 2022. Ini ang may 1,417,603 ka mga individual sa 100% nga vaccination target nga 2,98,420. Ang 100% nga vaccination target among 80% sang 2,623,026 nga populasyon sa Negros Occidental. Suno pa kay Fama, may 108,274 man ka mga individual ang natalana nga magpabakuna sa ikaduhang nga dose. May 137,224 man ka mga senior citizen ang fully vaccinated sa COVID-19 o kung 59.88% sa target population. Sa tion nga malabot ang 100% sang target, posible na nga mapanubuan ang alert level sa mga local government sa probinsya nga ang kalabanan ang napaidalom sa gihapon sa alert level 2. Una nga nagpatigayon sang simultaneous massive vaccination ng probinsya, nagligad nga bulan sang Hunyo. Nagalaom si Councilor Al Victor Espino nga maka-issue na sila sang purchase request sa subong nga adlaw para ibakal sa natalana nga ipanagtag libre nga school supply sa mga benepisyaryo nga estudyante sa Bacolod. Sa interview section hotline ginpahayag ni Espino, may budget na para sa nasambit nga proyekto kag nagalaom siya nga matapos nagilayon ang bidding agod nga mag-umpisa na ang pagbakal sa school supplies. Suno kay Espino, target niya sa Nobyembre o kung antes ang Nobyembre 2, mapanagtag na ang school supplies, ilabi pa nga sa bulan sa Nobyembre, mag-uumpisa naman ang full-blown sa face-to-face classes. Magluwas sini suno kay Espino, hingyoon yaman kay Bacolod Mayor Albi Benitez nga magpainsang pondo para sa pagpakaayo kag rehabilitasyon sa mga eskwelahan sa syudad, ilabi na ang mga naapektuhan sa Bagyo Odette sang Disyembre 2021. Action Radio Philippine Standard Time alas 6:19. Santon Plus Gold nagabalatian ka ba sang diabetes, hypertension o kun high blood? Kun mo This is my life. This is my life. Ang tagsa katawo may kaugalingon nga istorya. Ang tagsa katawo may pinasahi nga inagihan sa kabuhi. Ang imo pagpasimpalad, pangabuhi kag kabudlayan, personal man o kung pamilya, hatagan sang kabuhi diri sa This is my life. This is my life. Magahatag sang kalingawan sa kahanginan sa mga mapuslanon nga impormasyon kag kasaysayan. This is my life. Hi, ako si Boy Duran, kaya I've been with Action Radio for almost mga 27 years. I'm Action Artay Kupon, anchorman of Action Hotline program. I've been in Action Radio for more than 15 years. Hi everyone, I'm Wilma Antofina Sugaton. They call me Tito Wilma. I've been in Action Radio Bacolod for almost 2 decades. Ako si Rex Cantong, News Director at the same time Program Director sa Action Radio Bacolod.
This is our 53rd anniversary story. Sa nagapadayon nga pandemya, hangkat para sa pungsod Pilipinas ang budget nga kinahanglan sa mga programa agon mapunggan ang paglaton sang COVID-19. Apang bulan sa Agosto nagwa ang balita. Castillo, si Castillo gidmani ang napatay ni kitingkalamo sa mga pasunib la. Anong narabutan niyo sa investigasyon, Sir Man? Siyang binaluhan ay tiro sa mga katapos ang PIDEA kag PNP. Klaro ni nga misencounter gid ni. Apat ka mga persona na patay sa naglutad nga shootout sa tunga sang Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na, milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name, age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers at mga pouch ng Champion Superpower Detergent at Champion Antibacterial Fabricon. Sa labas ng envelope, ilagay ang promo title, ang POP na ginamit at MBC station na yung pinakikinggan. At ihulog ang iyong entries sa mga drop boxes na makikita sa iyong mga favorite MBC radio stations. Mas maraming entries, mas malaki ang chance mong manalo. Mamimigay kami ng 1 million pesos sa ating grand draw at libo-libong piso pa in cash sa mga weekly draws na magaganap sa mga MBC radio stations nationwide. Champion na, milyonaryo pa. Champion, tapat po sa inyo. Brought to you by Champion Superpower Detergent with X-Stain Technology at Champion Antibacterial Fabric Conditioner. Timbangan sang katarungan. Timbangan sang katarungan. Palatuntunan sa mga individual nga nagatalakay sang ilang kabuhi nga nakahimo sa mga butang nga may salabton sa kasuguan. Court is now in session. Pagpangawat, kidnapping, pagpamatay, imoralidad, illegal nga droga kag iban pa nga klase sang krimen kalabanan sa ilang nagapati nga makaluwas sa ilang nahimo nga sala. Apang ang timbangan sang katarungan wala nagakatulog, kag madabat ang sinuman nga matuon nga nakasala, kag mahatagan hustisya ang wala sang sala. Ang tanan, dapat alalangay lang. Timbangan sang katarungan. Mabatian kada hapon pagkatapos ng drama, mensahe sang paghigugma. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, kasi pinagamat-amat pumansaka ang tubig. Actually, po medyo mataas na ang tubig. So, ginaulat natin nga pasuwat nga nag-traffic to or nag-transit dito sa sulod. Ang continuous rain ang nag-subject sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayroon sa early warning system para mahibaluan ang lakat sa panahon. Gani, wala sa rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasakong nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan upon ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sang pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa nga taas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID. Sa panahon sa tigululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit. Kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay mag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang husto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Ini sa Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanong nga maghalong sa tanan nga tion. This is My Life.
is My Life. Ang tagsakatawo may kaugalingon nga istorya. Ang tagsakatawo may pinasahi nga inagihan sa kabuhi. Ang imo pagpasimpalad, pangabuhi kag kabudlayan, personal man o kun pamilya, hatagan sang kabuhi diri sa This is My Life. This is My Life. Magahatag sang kalingawan sa kahanginan sa mga mapuslanon nga impormasyon kag kasaysayan. This is My Life. Kag sa detalye sa nga itong mga nagapanguna nga balita nasyonal, liwat nga sugataon ang mga motorista sang panibag-o nga saka sa presyo sang gatong sa masunod nga simana. Sa oil trading halin Agosto 22 to 25, ginalantaw nga magasaka ang presyo sang diesel sang 5 ka pesos kag 40 sentimos tubtob 5 ka pesos kag 70 sentimos sa kada litro. Samtang may mo naman nga magasaka sang piso kag 30 sentimos tubtob piso kag 60 sentimos sa kada litro ang presyo sang gasolina. Samtang ginkumpirmar ni Department of Energy Oil Industry Management Bureau Director Rino Abad ang pagsaka sa presyo masurod nga semana. Suro kay Abad, ang factors nga nag-apekto sa movement sa presyo sang gatong sa world market ang ginalakipan sa pagtaas ng demand sa gatong sa US kag Europa bangod sa kahangawa nga supply shortage nga gindulot sa away sang Russia kag Ukraine. Wala nagababor ang Department of Health o DOH nga istriktuhon ang protocol sa Pilipinas bangod sa mga na-detect nga kaso sang monkeypox virus. Wala man ginarekomendar sang DOH ang lockdown sa piyak sang kumpirmasyon sa ika-4 nga kaso sang virus nga taga Iloilo. Suno sa DOH, may mga tikang na nga ginplastar ang ahensya agud malikawan nga madugangan ang kaso sa pungsod. Ginpasiguro man sang DOH nga ang kumpirmado nga kaso kag mga close contacts ay nagapaidalom sa monitoring kag istrikto nga quarantine. Aminado ang Department of Budget and Management o DBM nga ang gobyerno kulang ang pondo sa idalom sa ginaduso nga 5.2 trillion pesos nga national budget para sa 2023 agud masolusyonan ang kakulang sa classroom. Suno kay Budget Secretary Amena Pangandaman, may separado nga pondo para sa school buildings nga balor 13.9 bilyones pesos. Apang kulang ini nga pondo agud mahatagan solusyon ang backlog sa mga classroom. Ang payag ni Pangandaman sabat kay Gabriela Party List Representative Arlene Brosas ay nagpamangkot kun nga 13.9 billion lamang ang gintigana sa school buildings kag 2.5 billion naman para sa housing and community facilities. Suno pa kay Brosas nga ang nasambit nga pondo tama kagamay. Kung ikumparar sa infrastructure projects for road networks nga nagabalor naman sang 429 billion, ang railways nga nagabalor sang 105 billion pesos kag right-of-way projects nga nagabalor sang 28.6 bilyones pesos. Palayag pa ni Brosas nga dapat mas makakuha sang dako nga pondo ang classrooms kag socialized housing, ilabi pa nga tamo pa kadako sang backlog nga 40,000 sa classrooms kag 6.5 million naman sa housing units. Action Radio Philippine Standard Time, alas 6 media, inyo ginpamatian ang kabugusan nga detalye sa aton mga tipon nga mga balita. Dili lamang sa Action Balita Evening Edition karong adlaw Biyernes, Agosto 26, 2022. Sa liwat ang inyong tagbalita, Action and Defensor Lisay. Una sa balita, una sa Action, sa Bacolod, Action Radio. Action Radio!